Ginklaro sang Department of Justice kag sang Department of the Interior and Local Government nga wala pa ini makabaton sang arrest warrant nga ginpahayag iniiso sa International Criminal Court bato kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Suno kay Interior Secretary John Vicremulia, wala sila nakabaton sang direktiba nga may kangtanan sa mga arrest warrant sa senador. Nabalaon nga nagsugod ang pag-absent sang senador sa sesyon. Matapos ginpahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulia nga may giniso na nga arrest warrant ng ICC bato kay Bato may kangtanan sa war on drugs ang administrasyon ni Duterte. Si De La Rosa amo nga hepe sang Philippine National Police kag nagbanguna sa pagpatuman sang kampanya kontra sa illegal drugs sang nagligad nga administrasyon. Sa latest post naman ni former presidential spokesperson Harry Roque, ginsiling-siling nga madugay ang ICC arrest warrant apang sang Domingo lang nabaton sang DOJ kag DILG kag subong lang sila maghulag.